Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyanin natin ng mga top stories of the day. Today is March 19, 2026, Huwebes nga adlaw. Transport Group, nagapabor nga wala madayon ang saka sa plete. Hindi na madayon ang saka sa plete sa mga Ceres bus. Congressman Javi Benitez, ginpanginwala nga ang congressional hearing ang rason sa pagsarurot sa presyo sang kalamay. Notorious gagan for hire kag hold up suspect nadakpan sa Bacolod. Kahit sa good vibes, mga estudyante ginpa-experience sang aktual nga pagbaligya sang ilang mga produkto sa Negros Farmers Weekend Market. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginatun-an sa karon sang lokal nga gobyerno sa Bacolod ang pag-hire sang private guard para magbantay sa Bacolod City Public Plaza, Bacolod City College kag mga pampubliko nga mga patio. Inibangod ginakulang sang personnel ang Public Order and Safety Office sa kunang poso sang syudad sa pagbantay sa amo nga mga lugar. Ginsiling ni Patrick Halili ang pamuno sang poso nga hindi nila masarangan nga bantayan ang public plaza. Bangod 4 lamang ka mga personnel ang nagalibot kun aga kag 5 naman kun gabi. Suno sa iya, nagligad nga bulan, may 2 ka sako sang wire gikan sa ginakayo nga area sang plaza ang ginkawat. Ining isa man sa mga rason kung nga ginapangabay nila nga madugangan sila sa puwersa. Nag-ayo naman ang syudad sa Bacolod City o kung nag-ayo naman ang syudad sa Bacolod City Police Office nga pasangkaron man nila ang police visibility sa plaza kaag mga mayor nga lugar sa Bacolod. Dugang ni Halili, may kabudlayan man sila sa pagsaway sa mga rugby boys sa lugar bangod nagabato ang mga ini. Kada gabi, nagalibot ang Anti-Mendicancy Division sa plaza agud badakop sila. Apang gilayon man ini nga ginapangbuyan bangod wala sang otoridad ang syudad nga mag-hold sa ila. Siling naman ni Attorney Mark Mayo, ang City Administrator, na ginatun-an na sa syudad ng posibilidad nga magbutang sa private nga mga gwardya sa mga mayor nga lugar agud masiguro pagid ang safety sa publiko. Isa sa ginatunan naton the cost-benefit analysis may kung magasto ta ano ang benefits. But kung lantawon ta, mas in terms of accountability, mas taas. Kasi syempre may obligation sila with the city. We can lay down all the terms and conditions sa contract. So mas makasukot na sa ila kumbaga sa mga obligasyon nila kag mas stricto ta gid eh. Hindi lain gid ang perception sa public kung daw uniformed security guards. Sa number 9, Fire and the Safety Olympics ang ginpatigayon sa Bureau of Fire Protection subong nga adlaw. Kapin sa 17 ka mga Community Fire Auxiliary Group o kun CFAG ang nakigbahan sa pinakauna nga Mayor Greg Casataya Fire and Rescue Olympics sining adlaw sa Bacolod City Government Center grounds. Ginpangunahan sa Bureau of Fire Protection Bacolod City ang mga aktibidad bilang kabahin man sa pagsaulog sang Fire Prevention Month. 5 ka mga CFAG ang nag-intra sa idalom sang barangay category, 5 man sa company category kag 7 ang sa school category. Ang mga kompetisyon gidalakipan sang fire hose relay, bucket relay, tug of war, kag emergency situation response. Ang mga magadaog sa tag sa kakategory ang mangintiglawa sa syudad sa provincial level sa masunod nga tuig. Ginsiling ni Deputy Chief Fire Inspector Jemery Tapiro, tuyo sa sining nga kompetisyon nga mahibaluan ang kapasidad sa mga rescuers sa tiun sang emerhensya. Ginahaylo man sa BFP ang tagsa ka mga kabaranggayan kag private company sa syudad sa Bacolod nga magtukod sa kaugalingon nga CFAG. Tuyo sang BFP nga mangin mapapaayo pagid ang emergency response sa syudad paagi sa among nga inisyatibo. Dugang pa ni Tapiro, ang CFAG ang mangin first line of defense ang publiko in kaso nga may mga sunog o kun emerhensya nga matabo sa ilang mga lugar. Just a quick announcement. It is going to be working lunch. Please expect working lunch kay otherwise kung ma-pause kita karon at target kita ni gabi, no? So ma-working lunch kita. Doon sa barangay or doon sa company na yun, sir. Sa number 8, Department of Health ang nagsulat sa probinsya sa Negros Occidental nga tun-an ang posibilidad nga ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital amo na ang magadumala sang ospital sa Sipalay City.
Si DOH Negros Island Region Director Dr. Nika Hao ang nagsulat kay Governor Eugenio C. Lacson. Suno kay Hao, ang kasubong nga arrangement ang nagatuyo magpabakod sa hospital service delivery sa probinsya, labi na sa Sipalay City. Ang initial concept suno sa kay Hao amo ang ground floor sang Marcelitas J. Montilla District Hospital magahatag sang General Hospital Services para mas mapaayo ang access sa kinahanglanon nga medical care kag mabuligan decongest ang iban nga mga hospital facilities. Ang second floor naman, pahamtangan sang psychiatric unit para masabat ang mga kinahanglanon nga mental health services. Suno kay Governor Lacson, seryoso nila nga paghahatagan sa pagtamod ini. Asking us to review the possibility of allowing Corazon to manage our hospital in Sipalay. So it will be a extension of the regional hospital, and so I will give this really a serious thought now, because initially I think it's a good idea if we have our regional hospital or an annex of a regional hospital in that area in the south. So we will study that. It becomes DOH now. Yes, it will be managed by Corazon, which is a regional hospital, which is under the DOH. Sa number 7, driver nga nakabunggo ag nakapatay sa isa ka 83 anyos nga pedestrian ginpangayuan sa ampathag sang LTO. Papanaugan sang Land Transportation Office ang show cause order ang driver nga taga Banwas ang Ilog nga mo nakabunggo sa 83 anyos nga pedestrian sa barangay Sumag sa Bacolod City nga nagresulta sa iya kamatayon. Ginserbi ang show cause order sang personnel sang LTO Negros Island Region upod ang Intelligence and Investigation Unit sa 49 anyos nga driver. Nakasumiti na sang iyang explanation ang driver kag karon gina-review ini sang LTO NIR. Nagainulan sang nagtabok ang tigulang nga babae kag nabungguan sang Ford Ranger pickup truck sa tubangan sang isa ka gasolinahan sa tung Enero 31, 2026. Siya ang gindala sa Bacolod General Hospital apang gideklarar nga dead on arrival. Sa number 6, isa ka notorious nga gun for hire kag hold-up suspect arestado sa Bacolod City. Naubos ang swerte sa isa ka notorious nga gun for hire kag hold-up suspect matapos madakpan sa follow-up operation sa barangay Banago sa Bacolod City. Ang suspect ang gikilala kay alias Pocholo, 29 anyos, may pending nga warrant of arrest sa kaso nga pagbaligya kag possession sang illegal nga droga. Ginsiling ni Captain Rosalino Pugoy, ang hepe sa Police Station 3, nagapakuno-kuno nga babayi ang suspect sa iya nga mga lalaki nga mga chatmate. Ang modus ng suspect amo nga mapasugat sa iya chatmate kag didto niya ini pag-hold upon gamit ang pusil. Positibo nga ginkilala sa biktima si Pocholo nga amo ang nag-hold up sa iya kag nagkuha sa iya cellphone kag cash sadtong Marso 17. Suno kay Pugoy, si Pocholo ang sa likod sa pila ka mga shooting kag robbery incident sa area sang barangay Banago. Sa number 5, Bacolod Congressman Aldi Benitez na pilian bilang Deputy House Speaker. Kaupo ni Benitez nga na-elect bilang Deputy Speaker amo sandaya Pangasinan Representative Maria Rachel Arenas kag Cebu Representative Vincent Franco Frasco sa first regular session sa House of Representatives. Ginominate ni Majority Floor Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos sanday Benitez, Arenas kag Frasco. Ang motion ginaprubahan ni Speaker Faustino Bojedi III nga mo nag-preside sa session matapos nga wala man sa may nabaton nga objection. Bilang sabat sa isa ka statement, ginsiling ni Benitez nga iya ginabaton ang responsibilidad kag nagpasalig siya sa pagserbisyo sa mga Pilipino. Ginpasalamatan naman ni Congressman Benitez ang iyang mga kaupdanan sa House of Representatives kag CD sa pagsalig sa iya. Ginpasalamatan niya man ang iyang mga kaupod sa Visayan Bloc sa ilang nga suporta. Ginapasalig ni Benitez nga magatrabaho iniupod sa House Speaker kag sa mga kaupdanan niya nga mga kongresista para mabalik ang pagsalig sang pumuluyo sa Kongreso nga nagapamati, nagagiho kag nagatrabaho para sa pungsod.
Sa number 4, ginahimutig na naman ni 3rd District Congressman Javi Benitez nga ang congressional hearing amo ang nangin kabangdanan kung nga nagsarurot ang presyo sang kalamay. Suro sa kay Benitez, ang gamo nga mga aligasyon ang wala sang basi ako nang amo nga aligasyon ang wala sang basihan kag irresponsable. Iya ginaligar nga ini ang nagikan man mismo sa sulod sang Sugar Regulatory Administration. Sa isa ka privilege speech, ginsiling ni Benitez nga ang presyo sang kalamay ang ginapatod sang supply and demand kag hindi sa ginapatigayon nga hearing. Ang dato suno sa iya nagapakita nga sang sumugod sang October 2025 nga milling season, ang total physical sugar inventory nagdangat sa 902,082 metric tons, mataas sa 44% kung ipaanggid sa nagligad nga tuig. Ang carry-over stock siya sa 738,633 metric tons, halos doble sa ideal nga buffer level. Sunod sa kongresista, ang ini nga mga kondisyon nagapakita sang excessive supply sa market. Dugang pa ni Benitez, ang Sugar Order No. 8 nga naga-authorize ang importation sang 424,000 metric tons sang refined sugar kag naka-schedule mag-abot sa tunga-tunga sang July kag November 2025 ang nagdungan sa pagbukas man sang galing. Ang Negros Sugar Leaders ay nag-recommend sang 150,000 metric tons lamang. Ang timing kag ang volume sang import sa iya amo ang nagtuga sang pagsarurot sa farm gate prices. Nagdangat ini sa 2,000 pesos tubtub 2,200 pesos kada sako. Paglabot sang January 2026, manubo na sa production costs. Ang hearing sunod sa kay Benitez ang nakabulig bilang basihan sang extension sang Department of Agriculture sang sugar import ban tubtub sa December 2026. That moratorium is the single most important protection our industry has right now against cheap foreign sugar. The Committee on Agriculture and Food, chaired by Representative Mark Enverga, did its job. It heard from planters, millers, refiners, regulators, and farmers. It examined the numbers, and the record it built is now the basis for corrective action. And that is exactly, Mr. Speaker, what Congress is supposed to do. Sa number 3, mga pulis nagtanyag sang libre nga sakay kadungan sang transport strike subong adlaw. 74 ka mga police patrol vehicle sa Bilog Negros Island Region ang ginmobilize sang Police Regional Office NIR agud magtanyag sang libre sakay sa tunga sang transport strike subong adlaw. Pila ka mga stranded nga mga commuters, empleyado kag estudyante ay naka-avail sang libre sakay sang kapulisan kag tigayon nga nakapadulong sa ilatag sa mga destinasyon. Samtang yara sa dalanon, ginapasiguro man sa kapulisan nga safe ang publiko kag mapabilin ang kaninong. Apesar sang nagapadayon nga krisis sa pagmahal sang presyo sang krudo kag gasolina kag iban pa nga mga produkto petrolyo. Sa number 2, wala na sang saka sa plete sa mga bus ang Valacar Transit. Base sa gitpagwa nga Fare Update Advisory sa tagdumalahan sang Cyrus Bus sini nga Webes, nagbalik na sila sa daan nila nga mga rates. Sunod sa kay Jade Marquez, ang Media Relations Officer sa Valacar Transit Incorporated, mga tatlo sila kaadlaw nga nagpatuman sang saka sa plete humalin sa Lunes, Marso 16. Kasunod man sa pagtugot sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga fare increase. Nabato nila late na sang Miyerkules ang memorandum gikan sa LTFRB kasunod sang mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na naga-defer o kung nagapaiway sa pagpatuman sang fare increase. Ganit sini nga Webes, balik na sila sa daan nila nga rates. Apesar sa pagtimbuok sang presyo sang gatong sunod sa kay Marquez, ginapakamaayos ang tagdumalahan sang Cyrus Bus nga 100% sa gihapon nga operational ang ilang mga salakyan kag wala sang pagbag-o sa ilang nga dispatching time. Normal sa gyapon, wala sang changes sa sa amon nga operation. 100% ang amon nga dispatching sang units. So ara na kami sa terminal sa gyapon nga maulat nga pasahero. Ang imo ginambal nga 100% mga na mga 1,000, 1,500, 1,200. Tanan yung tanan nga fully operational kami, tanan nga mga units na ang tanan nga branches.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Transport Group nagapabor sa pagsuspend ni PBBM sang saka sa plete subong nga adlaw. Pabor ang grupo sang United Negros Drivers and Operators Center pagkakaisa ng mga tsuper at operator nationwide o kung undok piston sa pagsuspend ni President Ferdinand Marcos Jr. sa pagpasaka sa amplete sa mga public utility vehicles. Ginsiling ni Rodolfo Gardosa Jr. ang chairperson sang undok piston Negros nga nagakadapat lang nga ginatras ni PBBM ang fare hike bangod hindi man ini makahatag sang long-term solution sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Pangabay man sa mga drivers nga kuntani, temporaryo anay nga isuspend sa gobyerno ng excise tax kag value-added tax sa gatong agot hindi matamaan ang mga drivers pati na ang oil deregulation law. Suno kay Eric Bendoy, ang Secretary General sa Undok Piston, LGU dapat mismo ang mag-endorse sa gobyerno nasyonal sang eksakto nga listahan sa mga drivers nga makabenepisyo sang 5,000 pesos nga fuel subsidy sa idalom sang assistance to individual in crisis situation. Bangod sa pagtibuok sang presyo sang gatong, ang sanguna nga 800 to 900 pesos nga ginansya sa mga drivers sa kada adlaw, yara na lang subong sa 200 to 300 pesos sa kada adlaw suno sa kay Bendoy. Nagkakangawa man sila nga sa posibilidad nga hindi sila madala sa ayuda sa gobyerno nasyonal. Bangod halos tanan nga mga drivers sa syudad sa Bacolod lakip ng kapin 200 ka mga drivers sa Undok Piston wala makonsolidate. Panawagan sa grupo nga kinahanglan magpatunga ang lokal nga panguluan sa Bacolod agud masiguro nga ang tanan nga mga drivers makabaton sang ayuda bilang bulig sa ila ginapangatubang nga kabudlayan sa karon. Kung naton lang tawon gino sa tutuod nga sitwasyon, ang per hike nga ginpataas nila actually hindi na suficiente para sa amon ang piso nga ginpasaka. Siguro tama lang siguro nga iyakin atras anay ang ina nga mga para aton pagitunan kung anong nagakadapat gid nga himuon para makabulig sa aton mga driver kag operator. Tanawan bilang leader sa Undok Piston no nga insakto lang gid kay diski sa nasyonal namon nga nagapanawagan nga ngina nga kuan bilang isa lang ina kapag patalang sa amon ang pagpasaka sa piso nga per increase. Dapat para si LGU mismo ang mag-endorse nga. Kaya kami nagabiyahe mo. Ampere tama sa amon nga hindi kami kabato. Hindi kami ng mga driver. Dapat ano nga ganito mo Iligan mo ang mga driver na isang sa amon lang, hindi kita man na sustainable ayuda, pero dapat makaabel man, nag-aaral na iyan ang taxpayer kami mo. Kag sa good vibes, mga estudyante sa Bacolod City College na tagaan sang Kaygayunan nga may experience ang aktual nga pagbaligya sa ilang mga produkto sa Negros Farmers Weekend Market. Yaring report. Kada Sabado, sarang makabakal sa mga utan, prutas, sudan, mga kakanin, herbal products, kag iban pagid diri sa may Negros Farmers Weekend Market sa Magsaysay Avenue sa Bacolod City. Ang popular nga balisongsong, isa ka kakanin sang Bicol, nga himo sa ginaling nga pilit nga may toppings nga chocolate, mango kag caramel nga sauce. Produkto ini sang estudyante sang BS Entrepreneurship sang Bacolod City College nga si Ronald Almendras. Suno kay Ronald, nagakalipatan na ang mga sinanguna nga mga delicacy ganit na pinsaran niya nga inyang ibaligya kay nagaluto sini ang iya nga lola. Kaya so now, ang kakano so kung kasabay na ta sa mga trends sa Gua eh. Ano bago sa Gua? Kakaleft bahay na nga ton nga. So why Bicolano nga dish gidala sa Negros? Kay iyan sa actually ang ano na gina sir, natilawang ko yan ni Lola. Alin sa bukid. Di pag-try ko, siling ko naawala na din sa market sa ano pala sir sa Bacolod. Kag as of now, gin-try ko siya propose nga mo ni siya vlog. Most of the people wala gid ya kabalo sir nga may amo ni siya. Kag may nag-order sa iya sang 3,000 ka mga balisongsong para ipamahaw sa isa ka event. Isa lang si Ronald sa mga entrepreneurship students ng BCC nga naka-experience ang aktual nga pagbaligya sa ilang mga produkto sa farmers market. Sunod sa tag-iya sang farmers market nga si Ruby Cruz, isa lang ini sa mga activities ang eskwelahan sa ilang lugar. Mga estudyante man ang nag-mural painting diri. Luyag niya nga samtang yari sila diri, may mga matunaan sila sa pagnegosyo, kag maayo nga pamatasan.
So here we want them to experience a caring na community nga ma-free sila bala pagwa sa ilang nga talent, kag may nagabulig sa ila, mga advice from the community. And soon ang aton nga dream is mahatag kita sa daw values formation by way of maybe film showing. Mayroon na mga, we call them duka spiritual films, showing inabalang mga values, for example, honesty, perseverance, of course love is always there, determination, mga amo na bala for them na para mag-succeed man. Ining ika-13 na nga tuig sa Negros Farmers Weekend Market. Mga mangunguma pa halin sa Murcia ang nag-display sa ilang mga produkto diri sa kada Sabado. May mga sudan, nagkalilain nga mga potahe, pati na vegetarian food ang sarangman makaon diri. May entertainment man sila. Para kay Cruz, luyag niya ang ini nga lugar, hindi lang plastaran sa mga mangunguma, kundi mangin venue man para may matun-an ang mga kabataan. Shout out anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Mr. Vladimir De Leon, ABS-CBN Kapamilya Channel. Sir, Digicast Negros na di sir. Si Jocelyn Loquero mayang hapon Digicast team watching live from Hong Kong. Si Ma'am Chona Evangelista Caredo mayang hapon Digicast Negros watching from Singapore. Mga TFC subscribers na ni sila ho. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast NIR Kag Saruming watching from Pulu, Pandan. Si Marvy Sepriano Aquino, good afternoon Digicast Negros, good afternoon Choy Ruming watching live from Hawaiian Philippine Company. Si si Jessery Garucha Hivero, may hapon kay DJ Casaroming always watching. Please shout out sa akong family Hivero, Maravilla, Repique, Garucha. Thanks God and God bless everyone. Si George Pineda Gaspe, good afternoon DJ Casaroming watching live. Barangay Tangub, Subong while gaduty sa Tinapay Express Bakery George Lawig absent. Si Chris Paduhilaw, hello sa Rumi watching live from Bangat Lutak, Purok 5, Barangay Narawis, Hinigaran. Greet ko lang ang tanan nga family Paduhilaw, Castellano de la Cruz, kag Bais. Thank you, Gid. God bless. Grabe, bangga nila ba? Bangat Lutak. Budlay ko nung kalagyan pasulod sa inyong lugar ay. Kagabayan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tutub sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.